Mga kapuso, Ilois ng 15 anyos nga lalaking suspect sa pagpangawat sa Dumangas, Iloilo, nagpanindugan nga may diferensya sa paminsaron ang iya anak. Ginkawatan, desidido gihapon nga magpasaka sa reklamo. Si Kim Salinas nakatutok. Emosyonal nga nagatubang sa news team ang Ilois ng 15 anyos nga lalaki nga ginatudlo ng awat sa Tiangge sa Dumangas, Iloilo sang Mayo 19. Inimangod sa mga pato-pato nga nagahimo lang kuno ini isang istorya nga may diferensya sa paminsaro ng iya bata. Hindi lang man na isa nga bata ko nga mahalitan. At ikabugtuan na ginabuli, ginapamangkot. Amo bang nasabat ko sa kabataan ko nga ako may mamangkot kananda si mama pamangkotan. Pagsaysay sini, 12 anyos ang nadiskubrihan nga may lain sa aktwasyon sang iya bata. Ginbato nini sa mental hospital sa Pototan apang bangod may ano pa ini kakabataan. Hindi niya masarangan nga sapa ang magbantay sa iya bata sa ospital. Gani ginpatinen niya lang ini sa ila balay. Every 3 months kami nagapa-check up mo kung may mga papel ako nga nakaptan nga nagapamatuod nga ginapabulong ko ako nga bata. Ginakadinahan na mo naiti among malaran ng paagi nga para makapahuway man bala kami. Kay kung hindi namon pag-amon kadaya kami man gyapon ang mabalikan sang tao. May mga best kuno nga makakasang iya bata ang kanina ka maglakat. Nagagasto man ini isang 28,000 pesos kada 3 ka bulan para sa bulong sa iya bata. Apang bangod housewife lang ini, kag nagapang scrap lang ang iya bana. Nagapangayon ni isang bulig pinansyal sa ibang nga tao. Sa piyak sini, desidido sa gihapon magpasaka sa reklamo ang ginkawatan. Kasi nagambal sila nga hindi sila kabayad. Dapat lang sir kay ti. Bisan mutang mo nga PWD sa o minor sa kay nag-mo sa sang criminal case man na Japon. Ginkaduan sa news team ang MSWDO Pototan para sa ila ihatag intervention apang wala sa makahatag sang pahayag. Sunod sa isa ka psychiatrist, dapat liwat i-assess ang sitwasyon sang suspect agud mahatagan sang nagakaigo ang intervention kung hindi epektibo ang daan nga pagbulong. Posible man nga may underlying ginatawag naton nga mga mental health condition nga maghihimo sa mga impulsive or inappropriate behaviors. Pero importante gid nga hindi man dayon i-assume no nga pagpangawat is tungod sa mental illness. With a case sa patient nga may ara siya sang intellectual disability. Upod Giramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.